Sa number 2, mandatory nga paggamit sang face mask sa sulod sang government offices sa Cadiz City ang ginpatuman. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Salvador Escalante Jr. kahapon, Abril 17, ginmando ang paggamit sa face mask sa mga government employees kag mga kliyente samtang yara sa sulod sa mga government offices. Magapangatubang sa nagakaigo nga administrative o criminal sanction ang magasupak sini. Pathag ni Mayor Escalante, tuyo niya nga mapangapina na ikaayong lawas ang tagsa-tagsa, labi na karon nga iya namutikan ang pagpinagusto sang publiko apesar nga yara sa gihapon ng COVID-19. Hindi man mapatod sa karon ang kadamuon sang kaso sang COVID-19, bangod wala man sang intensive nga monitoring o swabbing, pero dapat mahangpan sang tanan suno kay Escalante nga dapat maghalong bangod yara sa gihapon ang COVID-19. Sa Cadiz City Hall, may isa ka department head ang nag-positive sa COVID-19. May isa pagid ka department head man sa national agency ang nag-positibo sini lamang. Ini sila ang naglain ng pamatsyag, nag-ubo, kataro, kag naghilanat, kag nagpositibo sa antigen test. Panugyan naman ni Escalante nga mas maayo maggamit sa face mask kunyara sa public places, labi na ang mga senior citizen kag may mga comorbidities. Ang ato na balaan, wala. Kasi siyempre may ongoing na to na contact tracing sa office nila. Kasi siyempre kapag ginabantayan lang, kasi ubo-ubo lang, ipa-swab, hindi pa swab, ikwan lang, antigen test lang.